Sa number 6, ekstrikto nga monitoring ang ginmando ni Acting Mayor Elcid Familiaran. Inaguto malikawan nga may nagadala sa makahulubog nga ilimnon kaag nagainom mismo sa Bacolod City Government Grounds. May report si Nico Delfin. Nakalabot sa igtalupangod ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga karon nagaserbe nga acting mayor ining litrato sa mga sagbot kag botelya sa ilimnon nga ginbilin lang sa pulungkuan sa Bacolod City Government Center sa naligad nga semana. Gani sa pagsinapol kaina sang aga, iya ginmanduan ang katapos ng Public Order and Safety Office nga pabakuron ang monitoring sa palibot agod mapaiway ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon kag pagbilin sang basura sa BCGC grounds. Ang gin-take up na ton and I advise them to roam around and check sina, and if may ara then i-prohibit na ang drinking there. Kwanto I think atong gin-post during siyang kwanto mo Christmas party. Ang aton mga vendors dira sa likod hindi na pwede gid ang alcoholic drink. So I think they are also following some instructions dira. Ginhinyo naman ang katapos ng City Legal Office Enforcement Team nga mausisa mga vendors sa BCGC agud mapasiguro nga malikawan ang pagbaligya sa makahulubog nga ilimnon sa lugar. Nagapanawagan ang acting mayor sa publiko pati na sa mga empleyado sang syudad nga kun mahimo mangin responsable sa paghimo sang ila basura. It's a matter of discipline. Amo man sa downtown area, say man, so may included na ang aton enforcement unit to advise ang aton mga vendors dira nga din napag-scatter ang ila garbage through sa ila respective organizations. Ang Bacolod LGU ang nagapanghanda man karon para sa natalana nga New Year's countdown sa BCGC. Ginapaabot ni Familiaran upod sa Benro nga mangin disiplinado ang mga tumulanaw agud nga hindi na maglinapta ang mga basura matapos ang tuigan nga kahiwatan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.